Hi! Kamusta tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Versace for Homme, Dylan Blue. Iyan ni siya ni Versace. Te, panlalaki ni siya, pero kung luyag mo siya suksokon, bahala ka, pag gusto ka. Ano ni siya klase nga pahamot? Kung ako ang pamangkuton mo, asul ni siya nga pahamot nga pwede mo siya gamiton pang adlaw-adlaw kag kung bisan ano nga tiyempo kag ano nga panahon. Kung mainit sa gwa, spray lang nga normal, kag kung matugnaw, dugangan mo spray. Amo lang na. Te, ano ang iya nga mga nota? For the top, we have Calabrian bergamot, water notes, grapefruit, kag fig leaf. May duha siya ka citrus, Calabrian bergamot, kag grapefruit, kag may water notes siya. Wala gin lista kung ano ang mga nota, basta dutubi siya kung simutan. For the mid, we have ambroxan, black pepper, patchouli, violet leaf, kag papyrus. Black pepper gahatag sing iya nga pagkakahang, kag may ara sa ambroxan nga dumala nga hamot, kag may papyrus siya nga duuso kung simutan. No, for the base, we have incense, musk, tonka bean, kag saffron. Ang incense gahatag man sing iya nga pagkausok nga hamot, tapos may tonka bean siya nga gahatag sing iya nga pagkahumok nga hamot. Te, kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot, no? Kay pwede mo siya magamit pang adlaw-adlaw bisan ano nga okasyon, kag ano nga tiyempo. Na, kag kung may iban pa ka mga pahamot nga gusto istorya sa akon, ibili nyo lang sa comment section. Sa daso naman, bye-bye!